Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, 4 lamang ang positibo sa COVID-19 sa ikaduha nga batch sa mga vendors nga ginpaidalom sa swab test. Iwat nga pagbiyahe sa mga fast crowd mula sa gihapon sa patod kung saan o magabalik. Sa mga balita nasyonal, inbound travel sa Pilipinas ginatunan karon sa National IATF. PhilHealth plano masettle subong nga bulan ang ilautang sa Red Cross. Maayong aga Bacolod, maayong aga Binugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Oktubre 19, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Of course, always ginaya. Ha? Wala pa? Wala po yung gali. Kahapon. Sila. Sila? Alright, good morning Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-aksyon. Anyway, happy Monday mga ka-aksyon. So, welcome gid sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Sa aton yung mga aksyoners, nga nag-aupod aksyoners, idya. Nga nag-aupod sa aton subong nga aga. Good morning gid kay Bia Jonathan. Kay Binong 70, good morning Action Boy, ka-Action Dorel. Kay M. Esmeralda Dolido, good morning man. Kay Alex Monteza, mayo aga Sir Boy, Ma'am Dorel, matamis nga yuhum-yuhum. Yes, kay Ma-Earl, good morning. Jocelyn Arisivita Olak, mayong aga. Kay Dennis Richard Tiboroma, 29, 293 out of 366 days. Okay, correct. Good morning, Action Boy. Mommy Doors, have a nice day. God bless. Especially sa Energy Fans Club. Good luck sa tanan niya. Entry sang SAP. Go, go, go. Ay, yes, Action Boy. Speaking of SAP. Sap. Subong no, may schedule kita. Dugay-dugay kung sino ay hanang maswerte nga magabutan nato ng Correct. Boy. Good luck sa mga intra. Kaya Alex Fuentes, good morning. May aga sa inyo ni Action Sir Boy, kag Action Miss Dora. Happy Monday sa inyo. Be safe. Ay, karon Action Boy. Si may kuhaon lang mo. Migo naton Ronnie Vega, good morning dira sa imo pare. Kag Michael John Season, greet ko lang family season Palma sa Proc Brotherhood Sumag, monitoring from Paranaque. Edward Alejano, good morning man. Sakay Manjo Arnejo, of course. Sakay Alex Montesa, sige. Josette Magua de los Reyes, good morning Action Boy and Dorel. Shout out lang ko sa taga Antipolo kay Jam Jam nga nagapangapi-kapi sa Payag, good morning. Sakay Presil Guanzon, sa San Rafael Hinobaan.
Kay Michael Joseph Hilado, of course, good morning dira sa imo liwat. Dira sa Handumanan. Sa kay Benji Bernardes, monitor na sila sa Hacienda Carmen sa Binalbagan sa pamilya Bernarde Doliosa. Good morning dira sa inyo. Amina Escaro, Mayang Agaman, Josephine Morillo Civil, good morning. Lina Bueno, Mario Bacauco Erad, are lang sila sa Carlota. Good morning dira sa inyo. Okay, sige. Kelly Jelly dira sa may US of A. Good morning good morning kuno kay Beboy Villasor sang Simo Sectoral Bacolod kay sa mga taga DSB. Michelle Sayo watching live tamayola sa Family Sayo sa Barangay Zone 14B sa Talisay. Haley Walter. Grabe, Haley Walter. Good morning Aksyon Boy. Sige. Gamay Kansana Noblesada. Good morning man. Happy Monday. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:11. Sa detalye na sa mga balita lokal. Apat lamang sa 347 ka mga market vendors ng ginpaidalom sa second batch ng surveillance swab testing ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Executive Assistant Ernesto Pineda, Cluster Head on Market, Sabado sang hapon sang nabaton sang syudad ang resulta sang test gikan sa laboratorio sa syudad sang Cebu. Sunod sa kay Pineda, duha sa mga nagpositibo ang gikan sa Burgos Market kag duha man sa Libertad Market nga lunsay mga asymptomatic o kun wala sang sintomas. Nasaylo na sang extraction team sa Emergency Operation Center ang mga nagpositibo padung sa isolation facility. Sunod kay Pineda, ang resulta sang surveillance testing ang patimaan nga mga market vendors na nagatuman sa health protocol kag minimum health standard. Samtang ginpahayag ni Pineda nga may 250 man ka mga police trainees ang napulkom ang ginpaidalom sa surveillance testing kag gin-examine man sa laboratorio sa Cebu kag duwas na dire ang nagpositibo sa COVID-19. Ginpahayag ni Marina Region 6 Director Engineer Jose Vivencio Vero Jr. nga wala pa sang formal nga komunikasyon ang pila ka shipping owners sa angot sa desisyon kung saan o magbalik ang biyahe sa mga fast craft. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Vero nga sa piyak nga ginapahanugutan na ng Bacolod City Mayor Evilio Binglinerdia kag Iloilo City Mayor Jerry Triñas nga magkabiyahe ang mga pasahero halin Bacolod pakadto Iloilo vice versa. May pagpangduwa-duwa pa ang mga fast craft owners sa posibilidad nga hindi makasustener sa ila operasyon ang biyahe tungod LSIs, APOR kag ROF pa lamang ang ginapahanugutan nga makabiyahe. Samtang natalana nga mga sugilanon si Vero sa management sa Fastcat agod hibaloon kung handa na magbaton pasahero ang ila barko para sa biyahe Bacolod Iloilo vice versa. Arestado naman ang illegal drug pusher sa bypass operations ng kapulisan malas 4:30 ang tagna sang hapon dira sa may Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport. Ang nadakpan kilala kay Jomari Idem, 26 anyos, pumuluyo sang Purok Sikugon sa muman nga lugar. Sunod kay Police Captain John Ray Batadlan, ang hepe sa Station 8, ang suspect kinakabig nga street-level individual kag naaktuhan sa ilahanay nga nagbaligya sa ginasuspetsuhan shabu. Nakuha kay Idem ang 3 ka plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga ginabulbanta 2 ka gramos ang kabugaton nga may dangerous drugs board value nga 15,000 pesos. Si Idem ang detenido karon sa custodial facility sa Police Station 8 nga napakatuban sang kaso nga paglapas sa magupot ka buligya sang illegal nga droga. Dakop man ang ginakabing nga street high value target nga persona sa gintingog nga pwersa sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA kag San Carlos City PNP sa Barangay 5 sa among nga syudad. Ang suspect ang ginkilala kay Joe Marie Babor, legal ang edad kay nagapuyo sa among man nga lugar. Suno sa kepe nga si Police Major Mark Angelo Hungco, nakuha sa poder ni Babor o nakuha kay Babor ang 68,000 pesos
drug paraphernalia kag 1,000 ka pesos nga buy bust money. Karon preso sa custodial facilities ang San Carlos PNP ang suspect kag maghimo nga mga tubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ug Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Preso naman ang mag-live-in partner matapos service sa ilang search warrant kag nakakuhaan sang armas kag illegal nga droga dira sa Purok Everlasting, Barangay Talakagay, Banwas ang Hinubaan. Ang mga sospetsadong ikilala nga Sanday Janre Iraha, 30 anyos, kag Fedelin Santosildes, 40 anyos, tanan nga puyo sa muman nga lugar. Nakumpiskar sa kay Iraha kag Santosildes ang isa ka gramo, isa ka granada, 38 kalibre nga revolver, homemade shotgun, mga bala kag magazine, 2 ka units ang video carrera machine, 40,800 pesos nga balor sa ginapatian shabu kag drug paraphernalia. Ang search warrant ginpaparahong ni Honorable Judge Rodney Magbanwa. Ang mga natakpan, mga pakatubang naman sang kaso sa dalom sa paghupot sa illegal nga droga, armas lutang kag eksplosibo. Ginahulat na lamang sa Bacolod City Police Office ug BCPO ang autopsy result sa bangkay nga nasapuan sa sulod sa iya salakyan sa Purok Lampirong, Barangay 2, Siyudad sa Bacolod sa tong Sabado sang aga. Sulod kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, karon sini wala pa sang patod kung ano gid ang inkamatsan sang biktima, apisar nga wala sang senyales nga may struggle ini. Dugang pa ni Pico, isa man sa dapat imbestigahan ang mga magagmay nga pila sa iya kamot magluwas sa dugo nga nagwa sa iya ilong kag mata. Bisan na dula ang wallet sang biktima apang hindi pa mahambal kung ginkawatan ini. Nabaluan patay sang masapuan sang pumuluyo si John Cinco nga nagapuyo sa Puro Cadena de Amor, Barangay Alihis, Siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:17 sa siningabahin sa aton nga pagpangalagad ang aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. So sa kanang monitor dira, especially sa transistor radio, may mga entries dire, magabot kita subong isa ka winner sang 500 pesos. Dors, Lugda, ikaw gabot kay paraga ka. Hindi ka. Ha? Ano, nang nasinyas nyo, hindi ko intindi. Ano na ako, no? May intro kli. O, sige. Instruction boy. Why is instruction ni Kwan eh? Sige, sige, stand by. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Patunugin na ang radyo ka magpamati sang maay. Basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, ari nga aton nga winner karon nga aga first winner gini naton. First ever winner. Way ka gasot saot mag ano? Hindi na. Ari kay kadamo-damo sang entries naton. First winner naton sa aton nga sulit na papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Taga daw ka timing gid sang gabot ko ba? From Deca Homes, Barangay Kabug. Liog lang ko anay. Sang number, sino matawag sini oo. Ikaw. Okay, Din na sa dali takod para nga mag-on air. May ara din. Ugto pa. Daga, lang. Taga Deca Homes, ang aton sining winner. Din ko ni takod dire para nga mag-ano. Agay maguba nga ako nga kon ha. Sige kaya aton sining winner subong first winner ginaton. Kung sa ano pa bala, ano gani panawag sini ay? Kung sa baligya pa bala siya gini ang una-una gini nga bumalakal, pero ini siya winner naton. Winamano na mo na sa gali, correct. Sige kay kay hinay mo na magdial sa imo. Gina-kompleto ko lang number. Ay, nagsabat siya, action boy. Nagsabat siya, bebe. Ara na. Ate sige hindi. Diri lang ko sa on air. Sa kuan lang ko. Good morning. Hello? Okay na siya? Nakatakod siya? Tiway man ka on air. Muna siya. Hello? Hello, good morning. Yes, good morning. Hindi ang ngalan lang ang dala niya. Okay na lang sa telepono na. Good morning and ang aton winner, first winner naton sang 500 pesos, si Maria Teresita Yong,
59 years old, sang Deca Homes, Barangay Cabug, Bacolod City. Ano siya magdaog? Ano nga programa? Thank you. Ay, gani, mamangkot na gani. Dali lang, o gani, wala pa gani, kami mamangkot pa. Maria Teresita Yung, ano ang programa? Gani, sumugin-mugin ng pamatian? Nang yan yung aksyon mo. Ano yung boy Duran? Magulang ko, di ka mata mo. Bago ka lang ka man. Ay, hindi dapat nakabalugid, no? Sa Oo, programa. dapat nakabalugid sa title ng program. Oo. Anong title ng program gani? Yung sa'yo, nipatid ko mo. Ay. Good day, Ha? first portion yan ni, ni Action Fred. Yung sunod, Ang lipat ko, ano gani man. Nalipat din ko. Okay, nga muna yung oras nga. Tagita mga balita. Mga muna. ko bago lang din ko kabangon din mo. Ikaw? At ang kaso, bago bibe, boy Duran mo. Sino ang aton niya? First portion ni Juania, ng Fred Silangga niya. Ni Dorel. Ano? Dali lang gid ha? Hindi ba tiyon mayo sa telepono? Ate, sige. Anyway, ang aton nga po. Oo. Dapat nung dumon mo kita ang aton nga programa bala. Ano nga Explorers? ha? Ano ba, ne? Ang programa sa ma'am, 6 to 6:30, Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1, with Aksyon Boy Duran and Aksyon Dorel Cabatu. Dorel, Cabatu. Sige, kay kumo ikaw ang kwan, ikaw ang binamano. Sige, okay na. Binamano ka din, ha? Okay? So, di ka gani Deca Homes, Barangay Cabug, ate, sige. Congratulations, Maria Teresita Yung, sang Barangay Deca Homes, Barangay Cabug. Congratulations. Ang imo galing 500 pesos, hulat ka lang sa instruction ha, kay may number ka, hulat ka lang sa instruction, kay padala na mo na through remittance center, mula na dakwaon sa remittance center ha. Mahulat ka lang sa imo instruction. Oo, sige. Sige, okay. Salamat and congratulations. Thank you. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, sige. Congratulations sa aton nga first winner. Pero dason naton nga mga caller ha, dason naton caller dapat tandaan nyo gid ang atong programa. Gin tagaan talan to sa chance anay kay first caller gid naton do kalaway mo first caller to hindi magdaog. Pero dason naton nya kinahanglan balaan nyo gid ang title sa programa kag ang anchors, okay? Hindi talaga dyan pag-ialaw. Ato ya tagaan talan to sa jutay nga liway kay para the first gid abi mo na ano gid bala nang binamano kung suno pa sa imo, okay? Sige. Dason ha. Basta, dason nato mga winners. Bantayin nyo, masunod nato yung mga programa lang ha. Again, dapat kabalugid sa ngalan sa programa kag sa Angkor. na nagapungko. Kung hindi, gidi Action Boy. Correct. Sige. Sige, sa panahon subong sa new normal ang paghalo sa ato ni kay Tama. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon.
Aksyon Radio, pakulon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, good morning dira sa kay Agnes Asmin Hereda Barrera sa Canada. Good morning kano Aksyon, Kuya Aksyon Boy, kag new hair color ni Miss Dorel. Yes. Ay, Perfect. Ngayon siya. Ngayon man siya? Oo, syempre. Evelyn Duca Cantolino, good morning classmate. Ronnie Sidayon Gordon, good morning man. Sa kay pariente ko Helen Duran Nerves, good morning. Kag kay sino na to ginasa kay Tita Bugamay tataw naguntat. Kay Ma'am Ligaya Abeto. Pleasant morning to you. Vanessa Mayo, watching kami while at the gym. Okay. Sa gym sa gali. Sige. Inday Lievera, watching from Los Angeles. Rin nagdugang naman ang taga-abroad nga mga listeners. Of course. Si Inday Lievera from Los Angeles. Sa kaimigo ko, kaglasmate Totong Hirona, good morning man. Leonilo Diploma. Ami Ambagan, ma-follow mo. Veronica Balyado si Chaus. Melissa Galon Ambo, watching from Hinubaan. Sa kay Gracia Hareta Horvidalya. Binong si Tenta. Sige, good morning. Gyapon sa taga-bago kuno kay Lili Limpangog, kay Aida Gamen, kay Doyanong. Good morning dara sa imo. Virgie Olpinda, ma-follow mo Aksyon Dorel? Yes. Nelyn Grinien. Sige, ikaw naman ba? Kaya Philip Isulat, Action Boy, good morning. Alright. Kay Philip Isulat, good morning. Kay Nick P. Alit III, mayong aga. Akit family ko no sa Mursha, good morning. Or Alit ni Goro, nagsala lang siya. Alit. Kay Endal Vera, kamusta naman ang COVID ra sa Bacolod? Mga situation sa aton kababayan? Very ano ba? Amo na sa Los Angeles. Okay, si ma'am. So far sa Bumayo, kay naganubo-nubo naman Action Boy. Naganubo taas din cases sa Actually, Bacolod. nag-ara na siya sa kana. Naganubo na gid man siya. Makasilita ka ni Goro doon, medyo na flatten and curve. Kaya ara na lang siya sa mga double figure. So, naga-triple figure kita eh. Go 100 plus. Kay, di na ko tuman. Kay Rose Tembrevilla, good morning from Hinubaan. Melissa Galon Ambo, good morning. Happy Monday. Kay Ratsiv Tan, good morning. Tamyo ko lang, Matt Chizel, kaga Zanzan, Vistar family, sang barangay Puok, Hinubaan. Kadamo, gidya sa nagapamati sa Hinubaan, yan o. Kay Alex Monteza, Sir Boy, lihog patamyo sa maestro sang RTC Talisay, Sir John Robert Ronquillo, sa tanan niya staff sa RTC, sa kay Miss Jane Destua, kag Miss Julie Ann Insular, sa Group 2B class, madamo ginya nga mainit nga pagpasalamat. Salamat man. Kay Ronnie Villanueva,
nagapamatigid siya always, Action Boy, opo, di asawa. Kaya, Bret Hart, Tonato, good morning. Richel Agoranze, good morning, Sir Boy. And Pretty Dorel, greet ko lang family Agoranze, Manaay, Bailon, Montañez, kag Morales sa Silay. Nami isang hair color ni Miss Dorel. Thank you, ma'am. Wala ko kabalo kanon siya color. Basta, ang ba ko lang kulurin. Saway, Ako na. Wow, saway. Lain yung saway, ah. Oo, pwede na mapakilo. Good morning, Tito Benji Iswelan. Doon sa may Sagay City, may lang ang pagpamati. Ay, nadula. Di na to. Doon na kitang Vista Balik Dance. Good morning. Sa kay Vinges Ocon, Rosana Barcinilia. Sige. Gawa pa kaisaya ko nung kasi Rodela Manday Barcinilia. Happy birthday! Sige, happy birthday sa kay Rodela Mandal Barcinilia. Thank you so much, po. Ay, siya ni gali si si Ma'am Terry Simpro niyo. Hanggang morning Action Boy, ginervyos ko. Ay, yes, listener, gini siya ya. Ari gini siya always. Siya ni gali si Ma'am Terry. Okay, ma'am, no problem, ma'am. Proven nga, listener. Kagakitaan ko gini siya ya. Ginervyos lang to sa pagtawag siya. Ginervyos lang siya gali. Okay, ma'am, no problem. Ka-cute kay ma'am. Okay. Standby na kita sa aton mga balita nasyonal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32, detalya na sa atong mga balita nasyonal. Ginatunan sa karon sang National IATF ang pagtugot sang inbound travel sa Pilipinas matapos ginkakas na ang restriction sa non-essential outbound travel sa mga Pinoy. Ginhimo ni Cabinet Secretary Carlo Nograles ang pahayag sa Facebook live video matapos ginpamangkot sa isa ka netizen kung posible na ang inbound travel sa bulan sa Disyembre. Sunod kay Nograles, ginatunan pa lamang kag ginalantaw pa ang pila ka factors angot sa among atikang. Dugang pa ni Nograles nga ginahatagan na prioridad ang repatriation sa mga OFW sa iban nga pungsod. Plano sa ang PhilHealth nga masettle sa mga bulan ang ilan na bilin nga balanse malapit nga 1 ka bilyon ka pesos sa Philippine Red Cross sa PRC agod ma-resume na ang pagpatigan sa COVID-19 test nga gina-charge sa ahensya. Sunod kay PhilHealth spokesperson Ray Balenya, nagahulat na lamang ang ahensya sa clearance sa Department of Budget Management agod nga makaproceed na sa pagbayad sang balanse. Dugang pa ni Balenya, ginapaabot sa ahensya nga subong nga semana makapagwa na sang komento ang DBM. Ginatunan naman karon sa Department of Labor and Employment ang paghatag sang ayuda sa mga magagmay nga negosyo para buligan sila nga makabayad sang 13th month pay sa mga empleyado. Sunod kay Labor Secretary Silvestre Bello III, proposal pa lamang ini ka magadepende kung may makikita nga pondo. Santong Huwebes, ginanunsyo ni Bello nga wala sang exemption kag hindi pwedeng ipaiway ang paghatag sang 13th month pay karon nga tuig sa piyak sang krisis nga tuga sang COVID-19. Mayoriya sa mga Pinoy ang nagpahayag na nagakaigo ang mga tikang sa gobyerno para sa COVID-19 response. Magluwas lamang pag-abot sa paghatag sang bulig sa manadulaan sang trabaho sumong may pandemic.
Sa survey nga ginpatigan sa social weather station sa tung bulan sa Setyembre, 71% ang nagpahayag nga nagakaigo ang COVID-19 response, 22% ang nagpahayag nga wala sa nagakaigo kag 6% naman ang undecided. Ini naghatag sang net advocacy score nga plus 49. Samtang sa 67% ang nagpahayag nga nagakaigo ang contact tracing efforts sa gobyerno, 23% ang nagpahayag nga kulang kag 10% ang undecided. Ang contact tracing ang may net advocacy nga naman nga plus 43. Inyong ipapatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod ka sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!